klase sa pampubliko kag pribado nga eskwelahan sa syudad kag probinsya sang Iloilo ginkansela. Nakatutok si Zen Kilantang live. Zen? Said bangod sang sunod-sunod nga linog nga nabatsyagan, klase sa syudad kag probinsya sang Iloilo ginsuspende. Dali-dali ang mga estudyante sang Iloilo National High School nga nagpauli matapos nga ginanunsyo ni Mayor Jose Espinosa III ang kanselasyon sang klase sa tanan nga level, pribado kag pampubliko nga bulutuan sa syudad sang Iloilo subong nga adlaw. Ay base may masunod pa balang aftershock sa why na. Nagkuan nang do gakaon kami daan kagina, then pagtindog namon gud lang mo dudutika na kami matumba, then nagdali-dali kami dlagan pagwa. Opod wala kay gin-suspend kagina nagkaon na lang kami, then mapuli na kami tani. Diyon nakaabot pa kami sang linog diri sa school. Kadungan man sini, kanselado man ang trabaho sa Iloilo City Hall. Samtang ginuntat man ang transaksyon sa pila ka mga government offices, kasunod sang linog agud mapabili ng seguridad sa mga empleyado. We will follow it up kag tanawon ta kung may mga other buildings nga damage o kung may mga kinahanglanon tanawon, no, and then urging ang tanan daton nga mga tagiasan buildings balay kung ano dira or eskwelahan nga to report it immediately sa aton nga CDRMO para ma-assess naton dayon ang situation kag we can give directives para kung anong imo nila. Samtang ginsuspende man ang mga klase sa pila ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo. Lakip diri ang Banwa sang Gimbal, Leon, kag probinsya sang Guimaras nga na-record nga nagtayog ang duta. Said padayon ng monitoring sang CDRRMO kag MDRRMO sa kabugusan nga halit nga ginbilin sang linog sa isla sang Panay. Said? Zen, pagkatapos kinkansela ang klase kag obra bangod sa sunod-sunod nga linog, may abiso na bala kung mag-resume buwas nga adlaw ang klase kag obra? Yes, said mahibaluan subong nga gabi kung magabalik sa normal ang klase kag opisina sa buwas nga adlaw gani panugyan sang LGU sa publiko nga magpamati o kung maglantaw gid sa mga latest update ako agud mahibaluan ang mga nagakatabo sa palibot kag mangin alerto sa tanan nga oras. Said? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.